Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:30. This time check is brought to you by Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw, sining maulanon nga adlaw sang Miyerkules, September 16, 2020. Lapit na lang nga nagahilapit ang katapusan sang bulan sang Abril nga tubtob na ka MECQ kita mga kaaksyon sa gihapon ng palibot sang syudad sang Bacolod ang masyado ka jutay sang salakyan. Pero ting iban sini nga mga pribadong salakyan, posible may mga transaksyones nga mga importante gid nga hindi mapaiway sa sining nga adlaw, no? Pero still sa gihapon gapila kita sa mga kaaksyon tang kung wala kita sang dapat nga kaladtuan, mas maayo nga magpahimunong kita sa aton sinitag sa kamapuluyan. Pero kung may yara kamong kaladtuan sa sining adlaw nga hindi gid mapaiway, ti way gid ta choice na, no? Kundi kadtuan gid ina para nga matalapos o matapos ina mga kaaksyon. Sige, importante naka-face mask, social distancing, kag naka-facial gid lamang. Ha? Kung pwede man lang isa, ikaw nga mag-travel, why na upod nga iban, ox lang naman para matapos-tapos tabla. Kung mayara ka baklon, ati pwede man kagwa sa gyapon, basta importante nagasunod kita sa aton sining kasuguan, especially ang HQP. Ara pa na sa gihapon sa mga borders naton, mga kaaksyon, sa mga checkpoint areas, tigaling tsansa, subong kay gaulan mo. Ga ulan-ulan sa palibot sang syudad sang Bacolod. Di ginasigahom ta nagakandak sa mga checkpoints, nagapasilong lang, no? Nagapasilong kay porting pagtulo man sang ulan mo. Sige kay ka basib lang ti kabudlay nga daan sang ulan-ulan kung kaysa basi kon ikaw pang malamita. Sige, may Shen. Sirado. May isa kagatos kadlaw na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 107 kadlaw ang nabilin before pa man mag-end ang 2020 kag magasulod na si 2021. Ano ay ginapaabutan next year? Subong siniti nga tuig, hindi pa kitaya makasiling clear na gid kita. Kay ang record sang Bacolod kag Negros Occidental kaway sa iya ganubo ay nanong sitwasyon ini man daway nagagwatani nga mga single jet lang bala nang tag-isa, tag-duwa, tag-tatlo, pero kadamo gid amo nang dapat nga paminsaron gid sang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon, no? Ang iban sining mga kaaksyon ta nga nagpalauli diri sa Bacolod kag Negros Occidental, especially mga OFWs. Kay kung way kapagkatapos ang imong quarantine period dito halin sa Manila, 14 days ka to kag naka-quarantine ka dito, pag-abot mo diri sa Bacolod or sa Negros Occidental, insigida papulion ka man lang nila sa inyo, sa ila sinitag sa ka mga puluyan. Kag dira na magapatigayon sang quarantine kung wala sang dapat nga kaladtuan. Amo nang role sang national IETF mo. Alin sa Manila, kung naka-quarantine ka na, kag pag-abot mo diri sa Bacolod or sa Negros Occidental, nga natapos mo na to sa Manila, kag may papilis na ikaw, nga ipresentar sa concern nga mga authority, nga nagapakita negative ka, pwede ka na karekta pauli sa inyo tagsa ka mga puluyan. Unlike before, nga kung nalin ka sa Manila, pag-abot mo diri sa Bacolod or sa Negros, ipaydalom ka gilayon sa quarantine for another 14 days. Tubtob nga mag-clear ang imo sininga records, kag makagwa kag makapauli sa inyo sinitag sa ka mga puluyan. Pero, subong niya nga patakaran sang ITF,
halin ka sa Manila, kung na-complete mo ng 14 days, at pag-abot mo diri sa airport, may yara nga mga swab test nga ginapatigayon, waiting sa pag-abot mo, papulion kagid sa imo sinitag sa ka mga puluyan. Pero ting iban daw ginabili ng Sayway. Kag pangita ka lang da sakyan mo papuli sa imo sining nga balay ho. Oh. Ay, puwerte, no? Sige relax lang sa mga ka-aksyon ta, tutok lang diri sa aton sining balitaan diri sa Aksyon BBB. Kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining adlaw sang Miyerkules. Tutok lang, tubtob kita 1:15, tubtob kita launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan okslang. Sige basta kung way lang sang problema kag may timo-timoon lang kita sa panyaga, panyapon kag pamahaw, oks na ina, no? Tubtob nga malabutan kita September 30, mga ka-aksyon. Mga 2 pa ka semana more or less ang nabilin. Kag mag-abot na ang September 30 nga muning ginapaabot nga dira lang hasta ang MSQ. Pero way pa kita kay balo kung anong madason sina, no? Sa mga ka-aksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta kamo mga ka-aksyon amon sa kanginan daw? Gagutok man ang mga positive, no? Amak mo kahapon, 70 sa Negros Occidental, 80 sa Bacolod. Amakin mo na. Ay gid ganubo Sige basta tuloy-tuloy lang ang ligaya. Importante lang tumanon tang mga health protocols nga ginapatigayon sa mga LGUs sa probinsya sang Negros Occidental. Kag sa mga ka-aksyon tadra sa Oriental side, kag sa Bugos nga Region 6 sa kinanda nako ang inyos ni ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provinciali sa alyada ni Aksyon Marlon Hinovia sa dili ginamang manugay? 5 ka mga bag-o nga nagkalamatay sa COVID-19 naka-record sa syudad sang Talisay. Pagkinon subo-subo. Mga napatay naglabot na sa 12. Kag barangay Balikotok sa Banwa sang Ilog in-lockdown COVID-19 patient number 14 may magkatuhay nga resulta sa swab test. Ano kuno ni may positive, may negative na ano ni nga resulta man. Din gid ni ang correction ni. Ibalita na karon ni Aksyon Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Vice Mayor Elcid Familiara nagklaro nga wala nalakip ang Bacolod sa partial lifting sang moratorium sa biyahe sa mga returning residents pabalik sa Region 6. Kaya ang Iloilo do nagpasugot na to nga balik na biyahe sa mga sakayan pandagat. Pero ting problema di sila madungka. Kaya ang isang kadulungkaan nilang Bacolod area nga yari pa sa MSQ. Hindi magpasugot si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ay kasadya, no? Ting magwa sini way gid sa giapon sang biyahe nga magkadungkad ring mga LSI sa syudad sang Bacolod.
Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, mga nadakpan sang PDEA sa ila drug operations nga ginadala sa ila kaugalingon nga custodial facility pabor para sa kapulisan sang syudad sang Bacolod sa tuyo nga malikawan ang paglapta sang COVID-19. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, magutod sa banwa sang hinigaran na kuhaan sang armas lutang. Sa syudad sang Talisay daw may buy-bust operations man. Aton hibaloon na karon sa kay Aksyon Alvin Graba. Sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hukon paghimo sang appointment, ginapangabay sang LTO sa mga kliyente nga luyag magproseso sang ila transaksyon buwas nga adlaw. Bukas na buwas gali ang LTO, Bacolod mga kaaksyon. Matapos ang pila ka adlaw nga gin-lockdown man ini mga kaaksyon. Samtang sa patrol nga balita, manghisayod ta karon dugay-dugay sa sitwasyon sang palibot sang syudad sa sining maulanon nga tiyempo kagang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Plus sining palayag sang Philippine Coast Guard diri sa probinsya, nagahulat pa sa mando sang Bacolod ay ETF kon bala panugutan ng mga LSI nga makasulod diri sa Bacolod. Nagpabutyag na si Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi pwede. Samtang sa out of town naton nga mga reports, mga kaaksyon sa area sang syudad sang San Carlos, lalaki gindakop sang San Carlos City PNP ho nga gin patigayon nga Oplan bakal kag curfew. Ano ning violations sini? Aton hibaloon na karon dugay-dugay mga kaaksyon. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib. Cadiz City Emergency Clinic mahimo nga sa Oktubre pagali magabalik ang operasyon. Kadugay ba? Bangod sang pagpositibo sang napulo ka mga health personnel kag isa ka doktor. Samtang sa Central naman gabahin sang aton sining probinsya, balita gikan sa banwa sang La Castellana, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Duha ka mga motorsiklo nagbungguanay sa banwa sang La Castellana, isa sa mga driver patay. Samtang sa balita naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Dorel Cabato sa mga balita nasyonal, eskwelahan sa probinsya sang Isabela nagpatigayon sang face-to-face classes. Papanaugan Shokos order sang CHED mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay. Relax lang, mahina ang kalaban. Kag ginaknowledge sa ng mga kaaksyon ta via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lihog ang inyo sining mga mensahe. Mga greetings ninyo da, basta jutay lang ha. Hindi lang magdamogid para makaya taman. Sa aton sining mga Facebook lovers sa Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa aton sining YouTube sa mga YouTubers na dira. Ipadala lang mensahe ninyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon samtang nagatimo-timo na kamo sang inyo sining panyaga sa way pa pala niya gahon pag-relax anay. Karon lang dugay-dugay, no?
Atagan tanay dalupangod ang inyo sining nga mga mensahe nga ginpadala diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sige, daligid lang ha. Standby yan ay. Matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay manamyaw ta na mga kakson sa mga kakson ta nga nag-monitor na sa siningaw to sa kay Didin Jonah, no? Kay Didin Jonah. Ay, pwerte ha. Good noon, Action Rex, 100 days before Christmas, getting closer. New day, new opportunity, new work, save and travel, enjoy life to the fullest. Gani man. Santos Wilma Bertumin Gitwelson Lexe o Barangay Estefania. Nano siya? Ariel Kabatak may lang nga pagpamatig kay Nilida Kabatak, no? Dira sa La Carlota. Kay Jo Marie Aguilar ga monitor sila ni Angelo kag Jetro. Din kamo Jom nga area, no? Kay Gian Resisio ga monitor man sa siningaw to. Kay Shina May Quijano Castillo diin si girl ang diin man daw hindi among na message mo siya na may Quijano Castillo. Kay Bilin Salaw sang Barangay Tangob mga kakson. Kay Grace Smithon Casen may lang pagpamatidra sa Manville Royal Subdivision sa area ng sang Barangay Tangob no kung paano koy. Kay Rose Guevara Lungyasad naman hinang signal nagluluding lang. Ay, pwerte kay Rose Guevara from Manila, no? Sa kay Carlo Manggubat, good PM lang, no? Mary De La Cruz, may lang pagpamatidra sa Silay sa Villa Hergon, ga monitor sa sining mga inoras. Kay Mary De La Cruz, kay Norberto Moroy Trasuna, good noon, Action Rex, watching live from Nolido Street, La Castellana. Ayos, thank you so much, Gid. Greet ko si Tras, gapamati, Gid. Sino nga Tras ni? Si Mirin Insya Fabiano, may lang pag-monitor kay Mirin Insya Fabiano. Greet ko lang happy birthday kay Inday Krisya Subong nga adlaw. Kay Heaven, may lang pag-monitor Lebet Malaka Pabilio, may lang pag-pamatidra sa Barangay 31. Tamiyaw lang si Madam Elizabeth Malaka Gamala, ga-monitor man sa programa mo. Thank you so much, Lelebet Malaka Pabilio. Kay Bibing Dagia Bautista, dira sa Barangay 39, Lizares Avenue, may lang pagpamati Bibing Dagia Bautista. No? Kay Devin Carlis Cabalfin, Devin Cabarlis Cabalfin, stay safe and healthy lang sa tanan Action Rex from Congo with love. Ay, perti Congo gidya sir, Devin. Kay Mary Jane Hamero, may lang pag-monitor, gatamyaw lang sa kay Linlin, mayo lang pagpanyaga sa Granville 3. Thank you so much, Mary Jane Hamero. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati. Kay Lilibeth, kay Eddie Laos, kay Nanay Isabel sa Kingtown Victorias, may lang pagpamati. Bea Jonathan, may lang pagpamati, watching live sa Kio Auto Center, correct ni? Kon Kiye or Kio Auto Center. Thank you so much, Bea Jonathan.
Kay Tazana Jane Zin Kines. Good morning, Action Rex. Good morning, sir. As lang ko kung magpabakulod ko, pwede lang na government ID, pakita sa checkpoint, bisan hindi ka bakulod ga obra. Tikinang lantagid guro mga papilis da barangay clearance para matagan tadira sang nagakaigo nga pagtamod. Kay Nova Shine Rickley, may lang nga pagpamati kay Remar Hicano Haliasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Kay Nick Alit III, may lang nga pag-monitor amo na ni Guro hasta sa 2030 kung amo ni style subong looy gid kayo. O sige, nagsalala pa siya kung sinong naga-onboard subong, no? Rose Guevara, ayos, thank you so much gid kag kay Sheila Alagos. Merly Gonzaga sang alihis, may lang nga pagpamati kag kay Carmila Galvez Coloso, ga pamati man si papa niya. Ayos. Kag kay Butchoy Alex Fuentes, kay Tomas Broniola, and sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban. Standby! Ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 na. Kada siglang sang oras na ba? Daw ginaalas lang nila, no? Ayos, sige, samtang naga monitor na kamo diri sa aton sining nga pangalagan. Hatagan ta na dugay-dugay talupangod ang mga mensahe ninyo dugang, no? Pero sa mga kaaksyon ta diri kita ho o galion tang pagtumar sang DTX 500. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato, eskwelahan sa probinsya sang Isabela nagpatigayon sang face-to-face classes ginpapanawagan sang sukos order ho sang CHED mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sang mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, may to kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagpagwa sang show cause order ang Commission on Higher Education o CONCHED batok sa isa ka eskwelahan dito sa probinsya sang Isabela nga nagpatigayon sang face-to-face classes. Sunod sa CHED, isa ka estudyante sa Isabela Colleges Incorporated sa Cauayan City ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nga nagtambong sa class orientation sang among eskwelahan. Nagresulta ini sa pagpatigayon sang contact tracing sang city health officials sa 45 ka mga nakasugilanon sa estudyante sa nasambit nga klase. Tisunod sa CHED, base sa nabato nila nga report, Agosto 29, nagtambong sa orientation sa eskwelahan ang nasambit nga pasyente. Sa magpatigay na sang validation ang CHED, nadiskubrihan nga umpisa pa sa Agosto 29, nagpatigayo na sang serye sang orientations ang Isabela Colleges. Bangod dire, ginmanduan sang CHED ang nga pamunuan sang eskwelahan ang pagpaathag sa sulod sa napulo ka adlaw. Dapat mag-submit sila sa ila paathag Action Rex. Padayo naman ang abiso sa CHED sa eskwelahan nga hindi gid magpatigayon sang face-to-face nga classes. Di na sila ya pag-briefing sina. Kasi Ambot ni absent na sila ya. Kaya Kasi way na sila kay Balong. Daw ay, actually, daw pila lang ka areas ang may mga, may mga, kaso sang COVID-19. Basta nagkumpiyansa sila go Action Rex mo nga nubo sa ila. Oo, correct. So amo na ilagin himo, okay man ni siguro nga magpatigayon tas ang face-to-face nga orientation, class orientation from Action Rex mong amo na natabo. Tanan sila face-to-face da, pati tinuparay siguro nagkuha na da sila. Correct, gid gani. Amo na Action Rex agin man doon sa sang CHED nga mag-submit sila sang ila paathag sa sulod sa napulo ka adlaw. Bali CHED na to gali ya daw mga Commission on Higher Education bali kay mga college. first Mga college, correct. Lagko na gali. Way man Lagko piling na. bakterya ni kun Gani kung man. gamay ka. Correct. Oh. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal ginmando niya Philippine National Police kun PNP Chief Police General Camilo Cascolan ang crackdown batok sa mga pulis nga nagamaneho sang wala marehistro, kinawat kag impounded nga as evidence in criminal cases nga mga salakyan. Ginmando ni Cascolan ang nationwide inspection kag inventory sang tanan nga motor vehicles sa idalom sang PNP kag ang surprise camp lockdowns agod mapunggan ang mga personnel nga posible nagagamit sang mga salakyan nga hindi otorisado. Tingin ninyo man sa nga PNP chief ang kooperasyon sa nga PNP Highway Patrol Group kag PNP Integrity Monitoring Enforcement Group nga pangunahan ang amo nga inspection. Base sa pulisa sa nga kapulisan o PNP, ginadilian ang paggamit sang unregistered na recovered, impounded o kon kinawatan lakip na ang pagkakasman sa accessories sang ila na kumpiska nga salakyan. Ginpandaman sa karon ni Cascolan ang kapulisan nga madakpan nga nagagamit sa nasambit nga salakyan ang magapangatubang sang mabugat nga administrative sanctions kag kaso kriminal. Samtang update sa world record sining COVID-19, sa karon ang cases sa bug-os nga kalibutan naglambot na sa 29,724,918. Ang nagkalamatay diri 939,185 kag ang naka-recover 21,539,109. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga adlaw, September 15, 2020, ang cases naton diri naglambot na sa 269,407. Ang nagkalamatay 4,663 kag ang naka-recover 207,352.
Sa Negros Occidental, may 80 ka mga bag-o nga kaso na record kahapon nga nagresulta na sa 1,957 cases sa bugos nga probinsya kag may bag-o nga 5 ka mga recoveries na record man sa probinsya. Sa Bacolod, 90 naman or kung 90. 90-80 gali ka po ng score. Yes, Action Sabi ko Rex. 80-70. Sorry gida. 90 sa Bacolod, 80 sa Negros Occidental. Yes, Bacolod Japon nanguna kagapon Action Rex nga record. So sa Bacolod kay 90 na dugang kahapon, nagresulta na pila na? ini sa 2,725. Lapit na lang mag-tres. Yes, pero good news man Action Rex kay may 83 o kon 83 ka mga recoveries na record sa Bacolod kahapon. Sa bugos nga Western Visayas, Sa ang Negros Occidental, yan, pila kaso nila, kabilugan? 1957. 1957. 1,957. Sa Western Visayas, sa Kabugusan, ang cases subong naglambot na sa 7,955 sa diin 216 ang na-record dugang kahapon kag 3,423 diri ang mga aktibo nga kaso. 124 na ang nagkalamatay matapos sa dugangan sang 4 kahapon kag ang total recoveries 4,404 matapos may 137 o kon 137 ka mga recoveries na record kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dora Kabato, una sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:04 ng aton oras, 12:04 na. Tigpalanyaga na, paring Ted Christian Poblasyon. May lang pagpamati kalakad ka na parikoy. Away pa, basigaw latulat pa sang biyahe niya, no? Paring Ted Christian Poblasyon dira sa Metro Manila. Alin sa kay Toto Marlon Traso Laison, no? Ang nagatamyaw sa imo, no? Sige, sa kay Daryl John Jambate, mga boss, mga pita sa diini. Sige, karon dugay-dugay basi ko may tsansa. Ayo, sige, karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo. Kay paring Romo Pasaporte, dira sa Barangay 17, no? Ga-monitor sa sining odto, no? Ayos, kantuan tanay balita sa Patrol via Maxon Alvin Graba. Kay mangisayod tanay sang balita sa patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod ginasigahon tang maaro ulanon ang palibot sang syudad mga kaaksyon plus ining palayag sang Philippine Coast Guard nga nagahulat-hulat sa Mandoho. Anong matabo ni man may go signal na ang province of Iloilo nga ang taga Negros Occidental pwede nakatabok din tani padungkaon man kay ari man lang ang pantalan diri sa Bacolod nga area way man ta pantalan sa probinsya, no? Kag hindi man na pwede ma-divert mo siguro na pero depende na siguro. Pero ting Philippine Coast Guard gawlat-ulat pa sa mando sang lokal IETF diri sa Bacolod kung panugutan ng mga LSI nga makasulod na sa Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Bay, kamustang area sang syudad? Bay, ulan diri bay, no? Sa area sang Sumag. Actually, sa buong sini, Kamengo, mauntat, maulan, may gatalitni. Di mayon na timingan di Aksyon Rex na nagatalitni na, no? Diri sa area. Nagtalitni na lamang ang aton siningan na hamtangan. Diri sa may drop point, no? Drop off point sang mga pasahero halin sa south nga masunod diri sa area sang Sumag Action Rex. And ari kita diri dampi mismo kay ari diri mga sa Sumag na sa dinadampi ng Baliacar Transit man? Diri dampi Action Rex sa may unhan mismo sang border mismo sang Sumag. Bali in between na sang Sumag kag sa Talok, lapit na sa Talok?
action na Rex, lapit na sa may Talok Dampi. In fact, Aridiria sa may Triumph Hardware ba na Dampi sa area sang Sumag. Aridiria nag-standby ang mga salakyan di pasahe going sa Pulupandan. May mga double tire nga going di sa La Castellana, may ara man going sa La Carlota, may ara man diriya nga mga buses, provincial buses going ni Mamaylan, may Binalbagan, may Maaw, may area man sang Kabankaran Action na Rex. And hindi lang diri ang nag-parking nga mga salakin di pasahe. Of course, mga tricycles ay mga diri, no? Nga iba niya mga utod tabi nga pakatos palok. Patalok. Oo, makatos palok di madulong sang sila ka mga tricycle drivers. May iban man nga mga pasahero ga hulat man sang double tire man na mas makabarato sila going sa Kabangkalan. Kaya we have the information medyo sa kagyutay, no? Ang pitihan sa Valdecar, pero i-check ta ni sa ila karon, especially sa mga pasahero. Ari man action direct ang mga drivers. Tricycle danay. Sir, kumusta biyahe ta? Good. Good. Sigado. Good. O, makabata ka ni Sarkila mo? Good. Hindi. Mga pasahero. Ano ginahulat ng mga pasahero din pakadto sa Talok? Pakadto Talok mo. Okay, sagbisa lang, no? Tricycle driver. Makabatak man sa gasolina niya. Ano, saan din makabatak? Oo, hindi makabatak. Sige ito. Salamat. Action Rex sa tricycle pa lang si Sero, bakit mayari? Ikaw, driver ka man. Tricycle driver. Ikaw si Sir. Ikaw, Sir, anong ginahulat mo? Sir, double tire sa doon pakadto ka, Kabangkalan. Mga minus mga mita pamiliti namon. Man pila ang pliti sa pilang pliti going sa Kabangkalan? 120 lang sa double tire. Sir? Oo. Kung diriya sa Piakya, sa Sere, mga 200. 200, oo. Sintos na fitness, sintos, sir. Sige, nag-aulat lang kami double tire para makaminus kami sa gasto. Kainot kami, gasto. So next, makakinot lang, no? Sa gasto nila sa double tire na sa mahulat. Double tire ang ginapangita nila? Double tire na lang Action Rex, kay mas makabarato, kay 120 sukot. Alin diri sa Sumag going sa Kabangkalan. May ara, tunod sa iya, 200 ang sukot sa Valdecar, no? Ang sitwasyon diri Action Rex, kay Como medyo nagataliti, may piraman ka magkakauturan naton mga drivers ang nagakulat man sang mga pasahero. Actually, sila na mismo, ang ilang konduktor, sila nang tawag, no? O tawag sa mga pasahero, kantuan tabi, kumusta kung ang biyahe nila. Si Sero. Sir, sa Action Radio, ikaw ba barker? Sino barker? Ikaw? Okay, sir, ikaw yung driver. Ikaw, ima na nigawa subong? Hindi pa. Pati kumusta biyahe ito, sir? Huwag gini? Gini? Pila na pliti, pulo pandan biyahe mo? Pulo pandan. Pila na subong pliti, pulo pandan? 40 na, doon nagkaasaw? Pina mo na naligad ko kung sususo sa plastic mo lang. Oo, pinapasang sa ilo, pag hindi may gamang kurso. Subong sir, kamusta ang biyahe ito? Ay, pigado eh. Masari ka pigado. Kasi sa Halinderia, sa Sumag, pakadto sa Pulupandan, kisa pila lang pasahero mo, sir? Pero, para sa ako, isap lang kabilawa, ginapa. Isa pa lang? Oo, isap lang kabilawa. Ginapa na. Sila na lang ka. Pila na lang minuto, sir? Sila na kami minuto ulat pasahero? Sila na guro, minuto? Minuto na. Oo, mga sila ka minuto na. Dahil sila na nakaminuto, biga hulat ng driver na. O talakyan. Bargain mo mga 8 minuto sa negro. Pag ko itong nasundan. Okay. Action na Rex, no? Di na sa pakadto? Pakadto sa area sang Pulupandan. Pulupandan? Ano di pasahero? Di pasahin ng jeep. Kung sa taga-south ka, ang tawag diri ang Piera. Oo, Piera? pero diri sa ato niya, jeep. Oo, kung sa south yan, mga amaling nga classic nga sa Lakyan Action Rex, Piera na rin tawag. Masakay ta Piera? Oo, Piera na tawag Dosang una pa man ang Fiera? Oo, may harap pa ng subong? May ang Piera. Sir, kamusta? Biyahe ay sa subong? Wala gid, sir. Lagi, wala gid. Wala gid. Ano kayo trabaho nyo?
Iyo daw, panyaga. Wala ka panyaga. Kamahaw pa lang. Kamahaw pa lang. Why kita nito, why kita? Kaya kinamo mo lang sa mo. Patupa na ni sir, sila kang tagiya sa makita niya lang. Ang ginagana na dyan sa musta, dako di diferensya. Dako iti sir ay. Dako iti ay. Kita na po, di ano din, kanan. Isa ka daw sa una, nga regular nga biyahe, makapila ka. 5 kami makatulog kami 5, 5. Subong niya, ikaw, 80 na lang, ito 80. Sa una, nakasayad ka na mo. Kinintos, plano na kami niya. Main na sa amon. Subong niya, nakakita. Diriya sa sumalsar, baka to sa Pulupandan, may pila ng pasero mo. Alitong ina, wala kami pero, abot kami sa bako daw, takbo kami nung saka sa amon. Takbo na kami lang, kahit di. Why na? Oo. Alam mo gani, sir? Sandy Kirik. Sandy Perez Action na Rex, no? So, muling sitwasyon? Nga kada mo man da sang Vallecar Transit nga kahapon sa ngapon nagdulong ko sang akon nga inugdulong sa sila ito why ko sang nalabayan sa Northtown mga 4:30. 4:30? Oo. Tin sila parking na dayang Vallecar Transit yaman. Oo. Nagligat to pag dito sa North sa may Ayala. Parking sila. Pero ang diriya sa South Action Rex, klaro kan di kilabas ang linya abisang Vallecar. Diri sa area sang Sumag, pakadto na sa may Talok, Lampi Action na Rex, no? Pero damo Vallecar na nakita Oo, damo di Vallecar. Actually, may Vallecar Transit abi going sa area sang Sumag, Maaw, makadto sa Himamaylan, may araman kan duni Action Rex nga biyahe, no? And sa siyudad sang Kabankanan, amo ning nagabiyahe man sa karon. Mapasilong kita kay nagaamat-amat na naman. Amat-amat na. Pasilong anay kay basing yubon-yubunan mo mabasa bla. Amo. Kay ka budlay nga daan sa imo. Delicate, no? Ha? Amo ning delicate. Amo ning delicate. Yubon-yubunan. Kung si Papang Eric pa, limahaling mabasa ang yubunan mo, hindi lang ang dila. Gani man. Dapat hindi gid mabasa. Pag pasilong danay, basta importante sige-sige ang pagpangita sang pasahero sang mga jeep kag Vallecar Transit. Sa Vallecar Transit namo na pasahero Manila. Huwag man Action Rex kay design sa mga jeep kag napakita ga hulat diri sa gahulat kumbala. May mga pasahero nga mapakadto diri. May aray pipilalang Action na Rex nga mga salakyan. And pero halin sa going sa Bacolod may araman pero ginalakat nila. Pakadto sa check-up point kay dira sa check-up point Action na Rex checkyanon pa man sang mga otoridad. Kaya mo paninggaw-ulan nga daan subong alin pagagabi ni. Oo, gani man. Ulan nga talipli naman. Mahilang kay pag gusto naton diri medyo nagtalipin na lang kagina medyo burbaskog to nag-agi ba kung baga daw naglabay lang Action Rex, no? So amo ni nga mga sitwasyon at least way man problema kung mapakadtos la sa Sora makompleto man ang salakyan nila da may mga jeep man kag may mga fiera kag may mga Vallecar Transit man. Yes, Action na Rex may arama, no? May fiera o kung may jeep. Ang double tire pa south ne? Kamagen. Ang double tire? Yes, Action Rex. And double Kabangkalana? Going ni La Castellana. La Castellana? Oo, going ni La Castellana. Oo, pero nakita ko ba Action Rex, ang mga nagabiyahe ang Vallecar, why did sila aircon? Ang mga economy o kung mga economic class lang bla. Hindi aircon na biga biyahe. Amo ni siya ang country. Wala biga aircon na wala din sa aircon nga may sinabi nga nagasakay. O rather kapasay isang pasahero. And diriya, ordinary man diri nga mga salakyan, kamusta kung tabi biyahe isang sir. Isang double tire, go with na kasi dyan. Sir, yung okay, kamusta ko? Doon na hapo yung hapo lang anak. Ikan daw. Pagid. Isa ikaw yung tulong pa, sir? Oo. Pagid na biyahe? Oo.
Ay, okay. Oh, so, kaya mga nanong oras ang medyo damo di. Away, pero may apat may 5 minutes, no? Pero kung kung hapon niya, mga damo, mga Dali lang kay balikanta si Action Alvin Graba, interview ni sa mga double tire drivers, mga ka-aksyon, dra sa area sang South, sa Northern Negros, sa nasiling na kahapon, sang hapon, may mga daw na milag-pilagan itong Vallecar Transit. Unlike dre sa South yang daw katamo sang Vallecar Transit, balikanta si Action Alvin Graba. Action Alvin? Hindi makontak. Dali lang, no? Kay ang imo sining linya basi hindi na makontak na Action Alvin. Dra sa area sang Southern Negros nga portion sang syudad sang Bacolod, no? Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, last 12:18 ang aton oras. Hindi makontak Action Alvin ang imo sining linya basi kung na utod ka dira. Karon balikan ta na si Action Alvin Graba, balita gikan dra sa patrol, balikan ta lang siya dugay-dugaya. Unahon ta na yung balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiara, nagklaro nga wala nalakip ang Bacolod sa partial lifting sang moratorium sa biyahe sa mga returning residents pabalik sa Region 6. Yari ang kaundan sang report ni Action Dale Salazar. Sa detalye, Action Dale. Action Rex, may pila ka mga Bacolod and returning residents nga nagapabangkot kun bala pwede na sila makapauli diri sa may syudad sa Bacolod kasunod nga mayara sang resolution number 71 nga ginpagwa ang National IATF nga mayara sang partial lifting sa moratorium tining mga local stranded individuals o kon returning residents sa pabalik diri sa may Western Visayas. Ugaling ginklaro diri ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran, chair sa Bacolod IATF Action Rex nga wala na-include or dadala sa coverage sang partial lifting ang mga returning residents diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex, isa diri sa gin-explain ni Familiaran nga taba ka specific ang resolution number 71 sang National IATF dated September 15, 2020 nga nagasiling nga ang suspension or ang partial lifting sang moratorium. Action Rex nagakakas or nagkuha na sang suspension ang para gid lamang sa mga returning residents sang Iloilo Province, Iloilo Guimaras Province, Negros Occidental kag Iloilo City. Action Rex sa may Region 6. Isa diri sa pathag ni Familiaran nga inibangod wala na dala ang Bacolod City bangod under kita sa gihapon sa modified ECQ nga quarantine status. Action Rex bangod sining resolution number 71 sa National IATF ang mga taga Kabangkalan, Bago o kon out of town nga mga returning residents nga stranded sa ibang nga lugar pwede na sila. Action Rex nga sakay sa Pantalan or makabiyahe pabalik diri sa may Negros Occidental. Pero kung makulod nun ka hindi gidya sa gihapon. Action Rex sa pahanugutan. Tigaling kay way man sila dong kaanding nga ibanding. Kay kung magbaya pulupandan ka daw gimaras man na blang ila terminal ambot kung nagabaton man to sila. As long Action Rex nga mayara kadra sang provincial address nga from Silay Gabi or Bago kag hindi lang Bacolod alaw na ka Philippine Coast Guard kay mayara na sang certificate of acceptance mo. Mayara na kung magaling ka Iloilo, pwede ka kasakay gali sa Roro, pero Negros Occidental dapat ang address mo. Correct. Action Rex kakon Bacolod nun kaya ti hulaton maulat kagid sang dugang dira nga mga advisory kung saan o ma-include ang syudad sa Bacolod. Hindi man makapalayag ang vice alcalde kung bala ma-downgrade ang MECQ status rin naton pwede na makasakay papauli ining mga Bacolod nun. So iritanan ang depende sa mangin tikang kag desisyon man sang National IATF Action Rex. Gin-confirm sa aton ni City Councilor Cindy Rojas pagi sa text message nga ang Bacolod City wala man na-include sa coverage sang partial lifting sining pagbiyahe pabalik sa mga returning residents. Kay wayang Bacolod na butang da mo, Negros Occidental lang.
Kaya man ang balibay sid nga specific ang mga address, although nga Bacolod, part kita sang Negros Occidental Action Rex, pero separado ang LGU sang syudad ikumpara sa probinsya. Aring tingog ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Except Bacolod, ang ilong Resolution 69 that suspended the travel sa entire Western Visayas. So ito ang partial listing covers the entire region except Bacolod. I see. Explicit siya, specify na di Iloilo City, Guimaras, Iloilo Province, Negros Occidental, and Antique. No, including Iloilo City. In other words, why dimension di Bacolod? May tungod na ang Bacolod is LACQ. I see. Diba? So, Oo. good news ini, katon returning residents na hindi taga Bacolod. Lord. Stranded to sa year, they can now go home. Oo. Pero ang taga Bacolod, hindi get home. So they should wait for another advisory vice. Well, pag-owning advisory ini, dated September 15. Sunrex napatian si Vice Mayor Sid Familiaran Hindi nga maghulat sila by October na action, Dale? kay kun Kaya until September 30 pa kita naka-ECQ iya diri sa Bacolod mo. kag wala pa mahibalo na Action Rex kun mag-abot ang September 30 ma-lift na o ma-downgrade ang aton sining status. So amo na ang ulaton. Mayo magliwat na status tadi sa Bacolod kung pag-abot sang October 1. Maliwat Action Rex ang status kun magdubo-nubo ang COVID-19 cases. Kung mag 1, 2, 3, 4, 5, 6 na lang ang kaso guro. Correct. Kaya mo man natabo dito sa may syudad sang Cebu mo. Sa una, more than 100 man kada daw ang recorded cases. Pero subong nga nilang sa 10 to 15 ang average. According man kay retired General Mel Feliciano, nga mo man dito nagpanguna sa campaign sa may syudad sang Cebu Action Rexa. So subong adlaw, back to work si Vice Mayor Sid Familiaran matapos ang 14 Dias nga pag-quarantine Action Rex matapos nga na-expose sa COVID-19 positive. Pero siya cleared na sa COVID-19 kag karon sa hapon ang session sang sangguniang panglungsod siya ini mag-preside pagi sa virtual session. Mga update o balita gikan sa Bacolod City Government sa Tanang Action yo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 ng aton oras. Salamat gid Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Daligid lang sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Daligid lang ha kay matagtanay pila ka mga commercials mayara ta to nabilin ni Salang. Pagwaon ta na anay ho, standby anay sa mga kaaksyon ta. Balik lang kita dugay-dugay. Baligid adre sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras 12:26 na. Balikan tanay sa Aksyon Alvin Graba mangisayod ta sa Philippine Coast Guard no. Nagahulat kuno sa mando sang Bacolod ay ETF kung bala panugutan ng mga LSI na makasulod sa Bacolod. Pero ti Bacolod lang ginabantayan na siyang Philippine Coast Guard o Negros Occidental Manisilan ano ning mapalayag sang Philippine Coast Guard ta kung Negros Occidental lang. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye, Aksyon Alvin. So, Rex, ginahulat na lamang sa Philippine Coast Guard.
ang mangin na desisyon sa Bacolod City IATF, especially sa desisyon nabi ni Vice Mayor Elcid Familiaran asto kung bala pahanugutan nga makasulod diri sa siyudad sa Bacolod. Ang Bacolod noon LSI sa Iloilo and iban nga mga negrense nga dito man sa Iloilo nga ginakabig man nga locally stranded passengers. And sunod sa iya, actually ginaulat niya na lang ang komando kagang sa tabi. Sang sulat na nagikan man kay Vice Mayor Elcid Familiaran. hambal ni Vice Mayor Elcid, hindi gid pagpasugta ng mga LSI gikan sa iban nga mga lugar nga makasulod sa Bacolod Di man aksyon na Rex bisan siya gani kay kuwag hunting sunod sa iya nga hunting ginlift na sa National IATF bagay si man sa Resolution number 71 nga ginabawi pagbiyahe abi. Meaning sa karon pwede nakabiyahe ang LSI pero giklaro niya diri nga ang mga pasahero LSI gikan sa Cebu pwede niya kasulod galing kay siyempre kay ara sa area sang Escalante sa siyudad sang San Carlos pwede na sila aksyon na Rex nga makasulod man sa probinsya sang Negros Occidental pero isa lang ka problema sunod sa iya nga ang Bacolod mangin problema para sa mga LSI kay hindi sa karon posible makabaton kay iyara kita dalom sang modified enhanced community quarantine. That is why sunod siya dapat maklarify kag maklaruhan man sang vice alkalde nga bala kung mabaton o batunon ang ining mga locally stranded passengers nagikan sa Iloilo. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. With the recent development sa aton National ITF Resolution number 71 dated September 15. So it says that na lifting ng ban of LSI going to Region 6. Meaning LSI na halin sa Manila na makadto sa Negros Occidental pwede nakabalik. But then again, ang aton nga dilemma is the port of entry here in Negros Occidental. If you are coming from Manila, the port of entry is Bacolod City, which is under MSQ. Yes, so we will clarify sa Bacolod City IATF kay Vice Mayor kay siya man ang head. And from there, we can decide kung makabalik man ang aton yung mga negrense halin sa Manila, baka disembark sila diri sa Bacolod City. But we'll wait, clarification. But if you are LSI coming from Cebu, pwede ang dunggo mo, diri man niya sa Escalante under the jurisdiction of the province, there's no problem. Kiti ang aton niya reference ang bagong resolution. The same sa Toledo, sir? Yes, that is correct. But definitely, ang mangin problema lang sa karon and subject pa for confirmation and approval from Vice Mayor itself, who is the head sang Bacolod City IATF, LSI halin Iloilo pa kadto sa aton diri sa Bacolod. Medyo may dilemma kiti MCQ kita and hindi nakaspecify sa Resolution 71 ang Bacolod City na na-include lifted. So we are seeking siguro clearances sa Bacolod IATF if ever na makapag-transit sila, maka-disembark, then they can transit from Bacolod Bredco Port going to their point of destination outside Bacolod. If they can make a memorandum para ma-send natin sa Port of Manila na pwede ang i-transit those LSIs from outside Bacolod City. Sa ngayon, sa karon ang nagabiyahe pagid lamang roll-on and roll-off vessels. How about fast craft, sir? Ang fast craft natin wala pagid, sir, kiti since na stop sila sa biyahe until na wala pa sang development kita. So, Alex, ang kapahin kita, ang pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin. Balita report sang patrol. Ang kaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:31 na. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuantang balita ni Aksyon Mardon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. 5 ka mga bagong nagkalamatay sa COVID-19 naka-record sa syudad sang Talisay. Mga napatay naglabot na sa 12.
Kaga barangay Balikutok sa Banwas ang Ilog hugin lockdown COVID-19 patient number 14 may magkatuhay nga resulta sa swab test. Yari ang kaunan sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Aksyon Rex, sa unahon ko lang ang ining balita gikan sa Banwasang Ilog kay medyo makakuha ini sang atensyon. Ang Ilog, bagi sa Ilog Municipal Health Office, naka-record na sang COVID patient number 14. Amuning 24 anyos nga babaye, nagatrabaho bilang call center agent diri sa maya sudad sa Bacolod. Agapuli ini siya sa iya siri lugar sa barangay Balikutok, Banwasang Ilog. Kay nagbatsyag ini sa Action Rex ang hindi mayos lawas niya, nagahapo ni siya. Pagpulit niya, ginpabalo man sa bahin sang barangay official sa barangay Balikutok, Ilabina, ay Kapitan Mark Joseph Valenciano. Sa ato sa interview kay Kapitan Valenciano, iyagin siling Action Rex nga ining call center agent nagpakonsulta ini una tabahin sang sudad sang Kabankalan. Kagakumog kay nagpatsyag siya sang ginakabig isa sa mga sintomas sang COVID-19. In-admit ini siya sa bahin sang Kabankalan District Hospital. Kag amotong time naginkuhaan sa Action Rex sang swab test. Ang Kabankalan District Hospital sa amotong ation damo sa mga pasyente ginatatap way nasang bakanting hiligdaan sa COVID ward. Resulta ining pasyente nagtenir na lamang sa bahin sang ginatawag nga triage sa area. So dito pa lang sa Kabankalan, ginkuhaan na sa Action Rex sang swab test. Pumagaway bakantes Kabankalan, inisa ang ginasaylo sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital dari sa may surad sa Bacolod. Dari sa gin-admit dari ng hospital, ginkuhaan man si Action Rex dari sang swab. Sa masurod nga adlaw, nagwa yang resulta sa iya sining swab test dari sa bahin sang Corazon Locsin Montelibano Hospital. Nagapakita nga negatibo. Surod pagid nga adlaw, amat-amat nga naga-improve ang kondisyon sa iya sining lawas. Muto nga nagdesisyon siya nga magagwa na lang based man sa mando sa iya sining attending physician na kagwa sa hospital. Taimen man aksurais ka may salakyan daring Banwasang Ilog, Barangay Balikutok. Muto nga upod na lang siya, upod man iya sining ginikanon. Papuli dito sa Banwasang Ilog. Pero dito siya nagadiretso sa bahin sang Ilog Main Health Center. Ay pangabay ni siya nga kung pwede magpaidalom sa 14 dias nga pag-quarantine. Makaligad ang pila ka adlaw Action Rex, diri pa lang niya gumawa. Ang una to ba lang nga swab test sa iya, halin sa Kabankalan. Ang resulta halin sa bahin sang molecular laboratory sa sudad sang Silay, Ajusta. Kapakita nga ang resulta sa Rex positibo sa iya COVID-19. So ang gagwa subong, duang resulta, una negative siya, ikadua nag-positive siya. O positive, hambal ni Kapitan Valenciano, ang precautionary measure, ginpatigayon insigida ang ginatawag nga contact tracing. Ang una gid nga purok na ginahamtangan sang puloy-an sa sini pasyente sa Barangay Balikutok. Amo tong una ginpaidalom sa lockdown. Sa ulihin naka-decide ang health office ang Banwa nga i-lockdown na lang ang bilog nga Barangay Balikutok. Ginalakipan sa 11 ka mga kapurukan parang maparasig ang patigayonon nga contact tracing. So magalawig ining lockdown sa Barangay Balikutok katubtob nga matapos ang contact tracing nag-umpisa ining lockdown atong September 14 ang entry kag exit amo na ginabantayan pero tigin klaro ni Kapitan Valenciano nagahatag mas Action Rex ang authorization sa mga taga Barangay Balikutok nga may ara sa importante gid nga helikoton kag ginahalan na magwa sa ila sa nga barangay. Si Kapitan Mark Joseph Valenciano.
Sakto na sir, ang result sini daw ang gwa sini una nga result negative, dasan positive. Ang kwan sini sir, ining plastada daw pila pa lang ni kaadlaw sa amon nga nagpuli kay taga-dregid man ning pamilya, gaobra ni sir sa Bacolod mo. Sa call center, bali pagka pila kaadlaw daw guro 2 kaadlaw nagbatsyag ni sa sir sang hapo. Pag-apo yan, nag-ayo ni sila sa akon nga mapa-repair sa kabangkalan kay for check up. Ang info sa ila sang doktor sa kabangkalan sa pag-interview daw sulod sa ilang investigasyon daw sa COVID. Gid bala nga kwanti basi way man ko kabalo sir kay ti way na ko daya mahimo kay pagkatapos daya ginaulat daya finding ya ka doktor mo. Mga guro ka 3 kaadlaw nag-abot ang info sa akon nga okay na kag daw nalipay man kami gani di sa iya pamilya tagastanggin kordon ko di blalin tagalin nga daw ga duwa-duwa na kami kay amo nang info nga daw positive kuno sa COVID dalin di sa kabangkalan amo na gani nga daw na nga bansi man kami kagin close ang area. Ang result sa Bacolod sang digto na sila gin repair negative. Pag negative na, mga pagkaaga, daw na ululayon man nga nakapabakulod ang akon sa lakyan. Okay naman ko no, pagwao naman sila, dala naman nila ang result. Di mudo, ginbaton ko naman di sa akon barangay. Di pag-abot, daw mga pila naman kadlaw, nag-abot naman ang result nga positive naman. Kapitan Valenciano, dugangan tala nagkaroon kay medyo di pa din klaro kung paano nga positive ang resulta sa unang swab test sa iya kag nag-negative naman ang ulihi nga swab test sa saring pasyente. Karoon pa lang ang sa Talisay City, malapot si City Administrator Attorney Jonathan Ialdama kay ang Talisay City yara sang ginpangatubang malain nga balita kahapon matapos nga i-release ang resulta sang dugang nga nagkalamatay, may 5 kadugang nga nagkalamatay COVID-19 sa mga syudad, resulta 12 na subong. May arasang 5 lamang ka mga dugang nga recoveries ag 5 man ka pag-o nga active cases. Ang total confirmed cases sa Sural San Talisay as of April 15, as of kahapon, nagalabot na sa 312. Ang kaaksyonigikan sa Kapitolyo Action na Malog Herboya, una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa special assignments. Paghimo sang appointment ginapangabay sang LTO sa mga kliyente nga luyag mag-process sang ila transaksyon buwas nga adlaw. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Pinabalabot sa pamanuan sa LTO sa tanan ng mga kliyente nga may plano sa pag-transaksyon sila talaga panog sa boss nga daw na pwede nila ma-check kay within today i-post sa ila sa nga Facebook page or Facebook account sa LTO Bacolod ang pwede nila mag-contact nga numero or dira mismo pwede mag-comment pala sila sa LTO para sa online nga pag-set sa schedule or appointment para hindi na mausik ang ilang tempo was sa linyahan ay dira sa bahin sa Land Transportation Office. Sunod rin kay Mr. Rioben Campos, ang taga-pamuno sa LTO Bacolod District Office. Actually, i-expect siya na may pila ka mga car owners na sa iya departamento niya gabi mag-renew sa ilang mga registration bagod man sa mga circumstansya na nagkanabot na sa office nila, ga-expect siya na iban sila sa ila nagpa-register na o nagpa-renew na sa ila registration sa iban na mga district offices, no? Katulad dito sa Cadiz, sa area sa Himamaylan, natin pa ang padayon na nag-operate Action Rex. Na wala pa karon sa nabaton si Mr. Campos ang advisory gikan sa LTO Regional Office 6 kung bala na lumatabo
no kay 6, 7, 8, and 9 ini na mga plakang ila komodahon kung bala ini sila ang maghahatag extension after September 30 nga wala sigyapon sang penalty ang mag-renew sa ila sining mga registration kay ina subject pa sa panugyan man o kung ipapanaog na memorandum circular dito sa LTO Regional Office 6. Now, bagod sini sa kay Campos sa Tornila kay naka-coordinate naman siya sa tatapan ni Director Cabaldo kay ginahulat na karon ang latest nga update to sini. Sa tanan nga gusto magkatod rabos sa tatapan sa LTO, ang importante na mayara kamo dalagid nga face mask, ang face shield, kag of course ang patuman sa gihapon ng health protocol labi na ang social distancing. Yari na parayag sa LTO District Office Head nga si Mr. Ruben Campos. Bali, ang i-priority gid namon ang mga registration, renewals ng registration for those motor vehicle with ending plate number 6, 7, 8, kag 9. Bali, ang ina nga mga schedule of registration extended na sa up to September 30, now 2020, without any penalty. As of now, wala pa kami ka-receive advisory pertaining sa another extension, but na-update na namon ang regional office ang sitwasyon sa Bacolod City District Office. At the time, pag close ng opisina, nag-advise naman kami sa mga ibang clients na pwede sila ka-register sa Pontevedra, LTO Pontevedra, LTO Mamaylan, LTO Cadiz or San Carlos. Expect kami other motor vehicle owners na dito nila nag-process sa iba niya agency. For those mga matransact effective tomorrow, ma-post kami di isang contact number namon, bali online appointment number, na i-text or i-call nila para before sila mag-proceed rin. Isang parayag ni Mr. Ruben Campos. Ang ka-aksyon nyo, aksyon na tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa special assignment sa Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, 12:45 na mga ka-aksyon. Las 12:45 na, kada siglang sang oras santa. Ay, pwerte. Sige, samtang nagatimo-timo kamo sa siningaw to, diri kita na ho. Standby na sa report ni Aksyon Alvin Graba. Balik report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo kag BCPO. Kaya baksyon na Eric Magbanwa plus ang aton sining nga mga reports gikan sa mga out of town naton mga ka-aksyon. May tisiya kulang balang imo sining lawak
Mga kaaksyon ta malakay daligid lang mga kaaksyon na matagtanay pila ka mga commercials kay kulabos kita sa Oras Santa sa mga kaaksyon ta steady pulse lang nga balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Regardless. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Susan Sidolio Taberno, no? May lang nga pamati dira ga live sa Facebook si Bimbo Presley kag Susan Sidolio Taberno. Ayos, kay alunan suset may lang nga monitor kay Merly Gonzaga kung magpauli na mga LSI quarantine man ina sila. Depende na sa concern nga LGUs, no? Kay Dolores Hidoriagao may lang pamati kami diri permi ari kami di sa Highway Zone 15 Talisay lihog lang ko tamyaw kay Bibing Tipon sa Bacolod sa Barangay 4 nga permi gid ga pamati sa Action Radio. Thank you so much Madam Dolores Hidoriagao and Delisa Vigno. May lang monitor dra sa Purok-Sigay, Magsungay, Singkang Airport, kay Delisa Vigno, kay Emel Lopez sa Tabunan, Bago, Maulanon ang Tiyempo. Gani man. Thank you so much, Emel. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pamati kay Chris Vilma Trias sa East Homes 3, may lang monitor. Kay Leody Cardinal, mayong udto ka aksyon. Thank you so much, Leody. Sa kay Janizem Solomon, Action Rex mayong hapon, hindi pwede nga madali dialysis ang tao nga nag-positive sa COVID. Pwede siguro. Idangop lang na sa ospital, no? Kay Edwin Pinida, may lang pamati, Mamanet, no? May lang monitor. Kay Christopher Corsiga Masmela, sa kay Sherlito Panes, Action Rex, ari kami din nga mga barbero ga monitor. Dini Sherlito Panes ang inyo sa nga barbershop i-message biliwat, no? Kay Dax Tapalya, may lang monitor si OTTG Tapalya ni gali, kamusta? Kami mga taxi driver wala kami ayuda, pati bugas wala man kami kabaton. Ay pwerte, no? Kay Gina Junila, may lang monitor. Kay paring Roel Anawan sa Roma, dira sa Libertad Market, may lang pamati. Dino Alex sa Hinigaran. Mary Jane Mendoza, good PM lang. Kay Carmen Estrella Bravo. Kay Drilon Joy Drilon, may lang pamati Joy. And Kathleen J. Garcinelia Constantino, may lang pamati dira sa pamilya Garcinilla, no? Analisa Tanggostilo sa Barangay Handumanan. Madam Virginia Olpinda, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati Tahom gida. Dala sa Celine Homes, may lang monitor. Kay Marlon Traso, okay, kay Toto Marlon Kay Trexie Bosillo, ga-monitor man. Kay Darrell Jamante. Ay, pati Martin Aliling, may lang pag-monitor. Marlene Abante, ga-watching live dira sa nato. Suligin la Castellana. Together with Alma Torrebio. Thank you so much, Gid. No?
April Moreno Palma, may lang pagpamati, mangkot lang ko Action Rex po, hindi lang magamit ang HQP pa silay. Ting HQP mo bakulod lang na area, no? Ang silaya wala man HQP. Ranti Banag, may lang pagpamati, tamyaw ko lang is Easy Printing Boys. Sa dining Easy Printing Boys, Ranti Banag. Kay Stila Tafalya Laos, hello. Stila Tafalya. Kay Glenn Hamero, may lang pag-monitora dra sa Granville 3. Dra sa Stefania kung mansilingan eh. Kay Dodoy Federizo, may lang pagpamati. Roslyn Tanalgo Felizardo Canosa, may lang pag-monitor dra sa imo sinigina pahamtangan. Ano ba yan? Signal nga wifi, hina pa. Halin sa kay Rose Guevara. Melinda Aisporo, no? May lang pagpamati, si Bibi Aisporo ni Sala Carlota. Mayo bat, damuga, dayawaw. Kay Aristi Qatar, MECQ, ma-extend kawatay, kwarta. Ay, pati, Aristi Qatar, no? Ayos. Ay, daw, makayuho man kita sa ginapang text ninyo, no? Laura Villarias Laura Villarias de Vinagracia RM. Hi, good noon, sir. Din po hindi kalibre sakay halindi tangob pa North Terminal. Ti kung hindi ka essential kag hindi ka frontliner, hindi ka man kasakay, no? Don Italia, good PM lang dra sa Bago, kay Joshua sa Joshua Eatery, kay Dadoy Fishball, God bless. Thank you so much, Gid. Ayos. Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban. Ayos. Sige, standby. Manumbalik kita sa dili-gilamang madugay. Nga. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 12:57. This time. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 na nga aton oras. Daligid lang kay gapilit ni siya mo ni oras man anong bot siya ni singganon. May lang nga pagpamati kay Jonathan Cordova, kay Prince Gupta, no nga monitor kay Miles Verano silingya tani ang hindi taga Bacolod didto sila sa banwa nila kay di na marapalan sang Bacolod sa ila palang wala na butangan sila paano di taga Bacolod. Opisyales ang mga banwa na napalibutan ni pangsugaton nila didto na sila ma-quarantine sa ila sininga banwa gani man no. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la una impunto nga aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Magutod sa banwa sang hinigaran na kuhaan sang armas lutang kag sa syudad sang Talisay daw may gindakop man to drug raid ni kon ano ni yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, nagapangatubang karon sang kaso pagkupot sang illegal nga armas ining mag-utod matapos nga nakuhaan sang illegal nga armas man kahapon dito sa area sang Sitio Bermejo, Barangay Kamalubalo, banwa sang hinigaran. Ini ang ginserbihan man sang search warrant paagi man sa mga kapulisan sa idalo man sang second Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sa nga pangunahan man ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manungbo. And ang ining mga suspect ang mukanday Andres Rabena, 40 anyos, kag ang iya sini nga magulang nga si Arlie Rabena, 42 anyos. Lunsay nagapuyo man sa amo nga lugar. Now, sunod diri sa tagpamuno mismo sang second Provincial Mobile Force Company nga si Police Lieutenant Manungdo sa diin sunod sa iya aksyon na Rex ang subject kontani sang ila sining search warrant isagid lamang. Ina sa iya sining manghod o kun kay Andres Ravena ina bangod gin report kag gin reklamo sang pila ka mga pumuluyo sang amo nga lugar nga masami kung nagamaoy ni siya kag nagauyat sang illegal nga armas, particular ini balang homemade nga shotgun. That is why sang gin apply ni sa mga kapulisan sang search warrant as nga gina-issue man ni Judge Edgar Tupas diin tigayon man ini nga ginsulod ang ila sini nga puluyan kag nakuha gid mismo diri kay sa suspect nga si Andres Ravena ang isa ka homemade nga pugakhang o kun homemade 12 gauge shotgun pistolize type ni siya action na Rex kag nakuha man ang pila ka bala sang 12 gauge shotgun ugali kiti kahapon samtang gina-aresto ining si Andres Ravena asusta kay nagpalupok man sang armas ang iya sini nga magulang isa ini daw passion bala sang magulang
dakop ang iya sining manghod asus takig pinalok pa niyang pulis ni Ardi Ravena asus kay araman pulis kilid niya kunti dakop man siya kagkaron ining duha ang priso o kun yara karon sa custodial facility sang pulis hinigaran PNP kag nagapangatubang sang kaso violation of RA 10591 kada isa sa ila o kon pagkupot sang illegal nga armas. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo. Actually, ang subject natin sa search warrant ay isang tao lang, ito si Andres, ano? However, doon sa compound kasi nila, siguro first of emotion ni yung kuya niya, Arlie, hindi sa subject ng search warrant. However, nung ongoing na yung search warrant, nagpakutok siya, kaya nandun na yung mga kapulisan natin. So, immediately, we arrested the person, si Arlie. So, isang search warrant lang po tayo, kasi isang search warrant, very specific po yan, na binibigay na ating mga girl. Isang premise niyo, isang bahay lang yun, at isang taon po yun, pwede naman ng search warrant. Saan po ba nakakulong na itong dalawang ito, sir? Temporarily po, depende po sila sa Ginigaran Municipal Police Station. Aksyon na sa kabang ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Manungdo. Dukang pagid nga balita o kagabi, dakop man ang kinakabig drug watch list ang sa Talisay City PNP after nga ginaresto ining si Reggie Abaring, 39 anyos, nagapuyo ni siya sa Zone 12 siyudad sa Talisay nga matapos na dakpan man sa mga kapulisan nga nagahupot kag nagbaligya man sang illegal nga druga sa mga katapos ang kapulisan. Sunod diri kay Police Major Jigera Jimeno ni siya ang ginakabig man street level individual galing kitinaktuhan gid sa mga kapulisan nga nagpakuno-kuno police posture buyer sikop gid ining si Abaring di inakuha saya ining 3 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu kag karon ini siya ang nahunong o kon detenido sa custodial facility sa Talisay City PNP. Balita, report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balitang gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Mga nadakpan sang pinigya sa ila drug operations nga ginadala sa ila kaugalingon nga custodial facility pabor para sa kapulisan sang Bacolod City Police Office sa tuyo nga malikawan ang paglapta sang COVID-19. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino. Ayun di purma. Maulano ng Maulano ng tiyempo subong. Gani man daw gabi ang ulan subong, no? Grabe. So, ang imo nga dila halungan mo gito. Parang hindi mabasa? Oh yes. Okay. Kay budlay ng dila mabasa, no? Laban. Basa lang ang iban ang dila, hindi lang, no? Huwag gida, kay kabudlay ni. Kabudlay kon mabasa ang dila, kamapas mo, bisan pa nabor mo daw kabudlay kinagsurex, no? Makabulig na nga dila, eh. Dama yung tirada mo subong. Ako pa ya, matis. Ay, si nung Jewel blang tupal balay ko di, oh. Nung Jewel man? Tupal balay ko di bla. Okay. Gra sa gabong ng aksyon Jodio. Gali. Ay, sus, grabe gid. Hindi pa sabi mamati. Asa, undisputed number 1 eh. Mamati kasi nagigri ka na lang. Basta BBB na yan sa Octog sa gabong ng radyo ni nung Joel. Sa salakyan niya pa na iya. Gali. Sa iya nga daw pick up lang sa salakyan bla. Joel ano man? Panlipat ko pilit. Pangila. Wala kay... Pangila lang. Gusto ko na si Nong Joel karon sa iya pilito na lipat ko eh. Ako nalipatante ko man mo. Gali. Pag ba-eleksyon ng buto ni sa sakon, number 1 ko kuno. Hindi pagkalipatan, dasun sira? Si Mrs. ay ka pamati ang mga niyo. Ate God. Nagbakal pa ho. Oo. Oo, so... Kita na? Hindi ka kilayo ka na ya. Okay. Sa mga lapit-lapit ng tadiyo
Parang nga daw mayo lang arangkada to ka bahagi sa kondiyo. Nga uksaran oo. Kaya mo nang guwa sina karon uba ka gid na sang imong poroida. Laban gid ba si mabrep lang kuro na. Kadto. Mag-brief kang magdalagan-dalagan lang. Nga ba, aray mo nga. Sa kabantal ba? Sige ka daw, aray mo nga. Ako sa kabantal. Nga daw, sa kabantal ba? Ay, gitmangano ng tiyan ko. Nagdugang ang ulan na. Pabog na won, tanislaw Gani. Ito ang simpong mo na limitado lang. Aminado si Police Lieutenant Colonel Lister Liada, ang Deputy City Director for Operation nga may aragin man kagutok ang mga custodial facility sa pinadiri ka mga police station sa syudad sa Bacolod. Action Rush kiti apisar nga arak kita sa kinatawag nga pandemya ang operation sa police diri ka sentro sa mga utod nato nga mga pasaway ining way nagkasulo sa social distancing, way nagkasuksok sang face shield kag face mask, plus nga ibanti nagabayular man sang korpyo. Hindi ko sa Action Rex malikawan nga may mga madakpan sila nga ang ila lang kanang kinahimo para hindi magutok ang ila sini nga custodial facilities gina-turn over nila ini sa mga barangay nga may kagalingon nga gym kadra lang anay ibutang ang ining mga violators nga nagalapas ang ato sini nga health protocol. Action Rex ang ginahimo sa Philippine Drug Enforcement Agency Confidea nga pagdala sa ila sini nga mga nadakpan dito sa ila custodial facilities sa Iloilo mas maayo manining nga tikang kag favorable para sa kapulisan kiti para malikawam la aksyon sa kinatawag blang paglaptas ang virus nga COVID-19. Bla kiti kung imo madumduman nagligay nga bulan may mga miyembro sa PDEA nga nagpositive sa COVID-19 right after nga nagparigayon sila sa mga drug operation. Worse kiti ang nadakpan nilang subject ang positive man sa COVID-19 nga laton man gani sa duwa to ka preso kung imo madumduman sa police station number 3. Maning pamagi siling ni Captain Police Lieutenant Colonel Lister Liada mapaganhagan ang amo nga paglaptas ang virus action Rex Kantong. Una mismo ang transport na sa or ang custody sa mga arrested personalities ang PDEA why man sila ginabawalan niya sa atulay nga nilalo nila sa sa ila dito custodial facility. Actually para sa amon sa DCPO ng ng tuwag ng figura bigyan sa amon kay kisa hindi naton manigar ang ginapangdakop naton why kita kabalo sa background could be nga COVID positive man sila or hindi man. Kung ato man sa mga stasyon naton so this in manner ang ato nga ginapangdakop man isa out of those mga infractions ang lahi naton hindi naton outright mabalaan nga muna ng negative siya or positive kasi ng white naman paan sa medical diagnosis for COVID. So sa amon siguro isa mo na sa kaproteksyon sa ilang dinakpan nga at least hindi man ma-contaminate or ang amon man nga mga detainee nga sa amon kustodya hindi man ma-contaminate sa lahat ng dinakpan nila. So sa amon niya siguro di kami sa amon sinangamo and why man kami sila that question. So ang with regards naman sa atong mga facilities dito sa city so on a weekly basis may ara gid na gasulod sulod especially sa mga minor infraction sa mga fiscal duty mga urban o other violations ng city ordinance nga ginapasulod natin sa atong mga custodial facility. So as of now ginamonitor natin ang mga priso ang mga detainees sa atong mga stasyon and muna hindi dito na zero rate ang simana natin nga why sila isulod. So when time comes may arap na dan temporary nga banning sa detention or endorsement sa vigilante. So mabudayan man kami nga magutok na hindi ang aton ng mga custodial facility kung
Also sa parehag ni Police Lieutenant Colonel Lister Yata, ang Operation Chief, Operations Branch sa Bacolod City Police Office. Ang ito ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbalon, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabagong kag pinaka-epektibong herbal Tagtuan tanang mga balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Sunahon tang balita ni Aksyon Stephen Fresquito gikan sa San Carlos City. Ini may kang tanan sa lalaki ho dakop sang mga kapulisan sa among syudad. Ini matapos nga ginpatigayon ng uplan bakal kag curfew sa among lugar. Yaring kaudan sa report. Upod na kay Aksyon Stephen Fresquito, Pen. Isa lalaki ang arestado, ini isang ginapatigayon nga oplan na bakal kag curfew sa aton katapos sa San Carlos sa PNP. Basta din, nadakpan ini kagabi mga alas 12:30 samtang nagakandak sa patrol ining mga katapos sa San Carlos PNP. Pinagi nila ni Police Staff Sergeant Rosendo Rosagaso, sila ni Police Staff Sergeant Dwight Fajardo, kag ni Police Corporal Mark Jotham Flores. Kasabihin dira mismo sa may Campus 7 Barangay 5 nga ilan namataan o nakitan ininduwa ka mga suspicious ka mga individual nga naga-standby ini dira sa may sa isa ka nagka-parking nga motorsiklo nga sabihin sang ilagin palapitan ini ilan na diparahan ini isa nga si alias sa body nga sabihin nga may nakitaan nga nagasukbit ini sang wala mabalaan nga kalibre sang pistola. Gani gilayon sa pag-approach sa mga kapulisan, gilayon ini nga nagpalagyo, nagsakay sa motorsiklo ini si alias Buddy, kag ining suspetsado nga iya nga kaangkas nga si Joseph Akara Ibidal nga 28 anyos sinika wala sang asawa kag residente man sa nga nasambit naton nga lugar. So dayon ini nga nagpalagyo ini mga suspetsado kag gilagas sa aton kapulisan kag didto sa may sitio Medida, Barangay Rizal sa may Taytay, dito ini sila na disgrasya o nabunggo ini ang mga suspetsado kag gilayon ining driver nga si Buddy ang nakapalagyo kag na dakpan lamang ini amo si Akara. So gani karon ara sa Gusodia sa San Carlos sa PNP ining suspetsado kag nakuha ni sa mga drug paraphernalia sa iya mismo bulsa. Gani gilayon ini nga hatagan sa iya mga rights sa ining suspetsado sa pagtubang sa pag-igo nga pagpasagad kaso sa kapulisan sa siyudad sa San Carlos. Sa karon at large pa ini ang upod sa among ini suspetsado nga si Akara nga ini si alias Buddy nga padayon pa ginapangita sa karon sa kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. Nag-report talin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen, sa iluhan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa Cadiz City Emergency Clinic mahimo na nga magka-operate. Pero sa bulan pa sa Oktubre, pa magabalik ang operations bangod sa pagpositibo sa napulo ka mga health personnel kag isa ka doktor. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, mahimo nga madugayan pa ang pag-operate sa Cadiz City Emergency Clinic bangod man sa mayara naman nga nagpositibo nga mga health personnel sa among health facility. Kalakip na sa may City Health Office. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga may isa ka doktor kag subong man, may ara na puno pa ka mga health personnel sa Cadiz City Emergency Clinic nga nagpositibo sa COVID-19 sa pinakauling resulta sang swab test yagin patigayon matapos nga nakaangkon sa pagpositibo yatong patient number 92 nga isa ka nurse attendant sa amo nga Talatapan. May nagpasitid kami isa sa City Health Office na kami tulo sa Burton Home. So, bahimo nga ang ining pasilidad mag-operate ini sa masunod pa nga bulan sa bulan sang Oktubre Action Rex. Doon kayo mabigayan dito ang emergency clinic ang mga Oktubre na yung maka-open. Kaya medyo nabala. Magbuwa mga isa ni 50% ka lang. Wala pa na sa total na exercise sa personal na binisab. So, gagpaabot kami ang mga gagawin. Kaya, kabugat sa doon. Sa pahayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez, may mga wala pa gani nagalabot nga mga result ng swab test. Kagay na lamang sa tong mga personnel sa punerarya nga sa subong, sobray sa kasimana na wala pa dyan sa result kagang pamilya sa tong ginkastigo nga sang ulihin na ibaluan nga positibo sa COVID-19 sa may barangay Mabini ang nagapabot-abot pa man sang resulta. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, sa iluhan tanay ang balita gikan sa La Castillana. Duwa ka mga motorsiklo nagbungguan na iho sa mga banwa. Isa sa mga driver na patay. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, traffic accident nga nag-transpire dito sa may fast track barangay Robles, La Castillana, alas 7:30 sang kagabi, Action Rex. No, involved dire ang duha ka motorsiklo. Ang ginamaniyo ini ni ang biktima dire sa vehicular accident ngalanan sa kay Ridan Samiliano Espiragusa, 29 anyos, kaga ini siya may asawa, kaga pumuluyo sang kamandag banwa sang La Castillana. Ini ang suspetsado sa pagbunggo sa iya, ginkilala naman kay Ilo Gani Villamor, 18 anyos, kaga ini siya soltero, kaga pumuluyo sang barangay Ginpanaan, Moises Padilla. Sa investigasyon sang atong kapulisan sang La Castillana Police sa pagpamuno ni Police Captain Bustamante, samtang ini ang nagadalagan nga ginamaniyo ni Villamor ang isa ka 155 nga Aerox Action Rex, nasundan niya ini ang isa ka badya nga ginamaniyo naman ni Ridan Samiliano. Hinali lang ginbungguan ini ni Iloy Gani Villamor ang ginasakyan ni Ridan Samiliano sa buli nga porsyon sa motor, kag nagbalang-balang ini ang biktima, kag nagdiretso sa isaman ka motor, kag nagtumba ini, kag may damage ini ang biktima sa ulo, kag sa nagkalain-lain nga parte sang iyang alawas, kag dalaman sa gilayon sang aton local rescue sang La Castillana dito sa may rural health clinic, apang gindeklarar ini sang aton attending physician nga si Doktora Ninita Sol nga
dead on arrival. Ang biktima kay patal nga igo sa ulo action Rex. Kag karon ini ang suspetsado nga si Eloy Gani Villamor ara karon man sa custodial facilities sang pag-anokupar sang La Castellana Police Station para man sa dugang pag-investigar tuhoy sa natabo nga aksidente kagabi. Report live gikan diri sa La Castellana PNP para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon, aksyon Percival Villamor report sa Bacolod, aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaling na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa Aksyon BBB. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. While I make you laugh, someone else. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,